Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed. For them to decide on matters of public interest, we should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:04 na sa aton sining pagpangalagad. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa Action Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman tanan, sinar na kita sa panahon sa aton sining linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, good evening. Maayong gabi Action Break sa aton mga listeners ng aridulong naton lakat sa aton nga timpo sining gabi, Huwebes kita karon. September 17, tuig 2020. Aha. Si Bagyong Leon o Kunool, nakagawa na sa aton parkaginas ang kaagaon, no? So, nag-influensya na lang subong amo ni ang pulupugada ni Habagat o kung Southwest Monsoon nga nag-apikto sa Luzon kag diri sa aton sa Kabisayan. Ang antad subong ni Tropical Storm Leon, hari na siya sa 760 kilometros ang kalayuan sa Central Luzon. Ari siya sa 15.6 degrees north kag 112.9 degrees east. May dala ini siya nga kabaskugon nga hangin. Kapin sa 85 km per hora kag nagamadlos ini siya nga masubra sa 105 km per hora. Nagabaskog siya kay Tiopin sinadamo. Yes. Ang punteriya ni sa Vietnam kag ang direksyon ni naaminhan nakatungdan sa sulod sang 25 km per hora. So ang Metro Manila, mga lugar sa Central Luzon, ang Calabarzon, ang Kabikulan, ang Mimarupa, diri sa aton sa kabugusan sa Kabisayan kag Zamboanga Peninsula, Magalaumon, sa gihapon nga aton kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanaguog nga tuga ini sang Southwest Monsoon o kun Habagat. Kag sa iban nga bahin sa aton pungsod Pilipinas, nagapabilin niya nga may pag-uum-guom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may dala lang ni na liquid nga mga pag-ulan halin sa localized thunderstorms. May ara kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa ngangin nagaapekto diri sa nakatungdan nga bahin sang Luzon. Sa direksyon nabagat na nakatungdan pakadto nabagat na silangan uon southwest to southeast, while ang nakatungdan niya nga bahin diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao magahalin ang direksyon sa nabagat na nakatungdan padulong nabagat na no kung southwest to south nga parehas nga may kasarangan asa nga mabalot ang kadagatan. Kang iban nga bahin sa aton pungsod may hara lamang nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sa hangin magahalin na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasilangan okon southwest to southeast nga may makanay sa kasarangan lamang.
nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton probinsya, magalumon ang aton nga kalangitan sa gihapon, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan. Kag pagpanag-uubaton mapadyagan karon sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag may area kita mahinay lamang hasta sa kasarangan ng pagdupoy-dupoy sa hangin. Nagahalin na bagat na nakatungdan pakadto na bagat na nasidlangan southwest to southeast sa gihapon. Aksyon Bray ang mga probinsya sa kabugusan ng Isla San Negros. Kag nagkulukanay-kanay ang seaboard naton sa Western Visayas nagapabilin nga mangin makanay. Hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 11:43 ni karon nga gabi ang taob naton 1.2 metro ang kada lumon ang unas magabalos alas 5:10 karon sa kaagahon sa takos nga 0.2 metro ang kanabawon. Alas 5:43 ni nga aga nagtunod siya ring adlaw magabutlak siya alas 5:33 buwas sa aga. Naari kita sa buong 25 degrees Celsius hasta sa 30 degrees Celsius. So, muna kabugusan sa aton lakat tempo. Yung gabi action Bray. May lang kay si Leon ato na. Layo-layo na sa aton, Sir Gan. May gatulo tamwa naman, Sir Gan, so far? Wala pa. Ay, salamat. Surface trap lang ni. Mayo Surface trap lang. Sir Gan, salamat. Good evening. Okay. Yes, sir. Okay, si Leon ato na nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility kag may nga balita according to Sir Gani Republica kay wala pa subong sang nagapulo pangilay naman diri sa aton action hands. May man gani nga tulo tawhay nga aton sining palibot mag-action pero muna ang aton pagpahanumdom kada ginagabi sa aton nga pagpangalagad sa mga utod naton nga nagapuyo iya sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay. Kilid sang kasubahan kag kabakyasan, alerto lang gid 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 7:09 na. This time before kita mag-umpisa formally sa aton nga pagpangalagad ang aton nanay nga pagpangamuyo gid mangayo kita sang giya sa aton sini nga programa mga kaaksyon plus nga nagapangayo gid kita sang bulig sa aton nga mahal nga Ginoo nga madula na ining si COVID-19. Ipalayo kita sa bisan ano pa nga side sang balatian mga kaaksyon, no? Ubayan ang aton sini nga mga frontliners nga nagabira-bira subong iya sang ila sini trabaho kag alayohon ang tanan nga mga naigo sining pandemya nga ini mga kaaksyon paagi iya sa aton sining mangluluwas sining kalibutan na. Amen. Anyway, subong nga adlaw yari na kita sa Huwebes, Setyembre 17 na 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sini nga Facebook page pagya sa aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web bisita kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dry follow lang aksyon Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring numero 0938-225-5017. Kag sa aton sini nga mga viewers bisita lang kamo dira sa comment section kay hatagan ta ginakaron sang ginatawag na pon hustisya ang inyo mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-Tub las 9 ang tak na sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina-gumba nga balita sa aton sininga pagpangalagad? Unahon naton diri sa balita lokal mga kaaksyon. Paghalalong gid Bacolod non kag bisan pagani Negrosanon labi na gid sa mga nagapuyo sa mga subdivisions because diri sa Bacolod maka-aksyon daw madamo-damo na sa mga puloy-an karon nga ginaatake iya sang mga akyat bahay gang. Aksyon Firing Line. Ang ilang modus mga kaaksyon ang inyo ido nga nagataghol abidira kon may ara sang iban nga tawo nga indi pareho sa ila baho sang amo nila. Pakan-on nila action hands ang tinapay, hindi gani
hotdog o kon ano dira nga paamag kag ang ina nga pagkaon may dala nga hilo. Action firing line. Tikon maghipos ng ido mo, amo na ang pag-atake nila nga magsaka sa pader nyo da, bintana nyo da, ano nga mga sahi sang perimeter fence nyo da mga kaksyon. So bantay gid kamo, ilabi na gid nga medyo maulo-ulano ng aton sini panahon, bao dira gina sila nagatraka kay mahamuok ang tulog sang tagbalay. Action firing line. Sa iban nga balita, lokal mga kaaksyon, didto iya sa Banwa sang Pulupandan. Puerte maning natabo sa isa iya ka 19 anyos nga priso. Ini siya ang nagkomiter sang pagpanginmatay. Mga kaaksyon, naghigot sang iya kaugalingon action hands, gamit ang kaugalingon niya man nga panapton, ginpakabit niya ang panapton sa ila sining kisamidra sang custodial facility. Pagkatapos nagtungtong siya sa basin kaysa CR di siya comfort room kag naglumpat action hands. Di patay gini. Action firing line. 19 anyos may live-in partner, pagkatapos ini siya gali may gindakop ini last September 3, 2020 sa kaso nga homicide. Kay minor di edad pa lang siya action hands, last going back 5 years ago nakapatay ini siya sa Pulupandan. So abiya guro way ng kaso nagapadayon gali, gindagdagan sang warrant of arrest, gindakop nagligad lang nga September 3, ti subong patay na kay naghikog tinalikdan nga adlaw. Action firing line. Ang depressed bla guro, ang paminsar niya guro, pagkatapos do didto na ni siya ga-star sa San Enrique sa probinsya sang Iloilo. Tiway na guro may nagabisita da siya sa Pulupandan bla. Do tinakloban kini sang kalibutan kag impyerno, kung may impyerno gid man. Action firing line. Te mo na naghikog ang huben katama 19 anyos mga kaaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita sa aton sini nga pagpangalaga, didto naman niya sa are magkuan gid kata diri maghalong-halong gid action hands. Way man ta naga-connect gid sa mga ara nagatrabaho bilang under abi sa Interagency Task Force o kon IATF. Because ang ilang incident commander sang local IATF didto sa syudad sang Escalante action hands, ginpaarakan sang armas luthang ang iya nga salakyan. Action firing line. Kon diri sa aton sa Bacolod, do siya ni si Juan, do siya ni Vice Vice Mayor Elcid Familiaran, nablang ikaw ya ang may dako nga poder sa IATF. Didto niya sa Escalante ha, gin ihimplo ko lang yang Bacolod. Ining nasambit nga incident commander, at the same time gali officer man siya sang Sinro, Sinro. Iniblang Community Environment Natural Resources Office, no, sa mga environment naton. Ang iya nga salakyan gin luthang while nga nagapark sa iya sini nga garage sa kilid sang dalan mga kaaksyon kahapon sang hapon. Action firing line. May lang gani kang target sa lakyan gid lang. Ti ano bing patimaan sina alangan man na karon nga ang salakyan akig to sa salakyan ng tiniro yang salakyan, kundi may ara gito siya guro akig sa tagiya sang salakyan eh. Action firing line. So ginaimbestigahan na ni sa sining nga mga tiniyon magkaaksyon, chairman o kon incident commander sang IATF didto sa Escalante. May lang kay hindi siyang unang gintarget kundi salakyan pagid lamang. Action firing line. Sa iban nga balita sa lokal magkaaksyon, diri kono sa Bacolod, apisar nga ang pandemya nagapadayon. Kag ang Bacolod subong kilala sa bugos nga Pilipinas sa may pinakadamo nga positibo sining COVID-19, pero ang illegal nga droga nagaduging mangyapon. Action firing line. Hambal ni Police Colonel Henry Binyas, siya nagnubo gid man ang supply, pero ang demand nagapabilin. Hindi na gid man guro amo na kadamo ang demand sining nasambit nga droga, pero ti amo na bala, no? Inang ginatawag naton nga ang mga manugsuyop ara man gihapon mga kaaksyon. Action firing line. Tutukan taman karon ang mga balita gigan sa probinsya kay may 3 o kon may 7 ka mga apor nga nag-alalabot diri sa aton ini authorized person bla outside residence. Nag-abot diri sa aton ining 7 sa Bacolod Silay International Airport. Oy, why sila nagpa-swab test iyaho, nag-refuse tila iyaho. Action firing line. Pero pag insyende ko, ang 4 sa 7 daw nag-ara na, no? Na-locate na sa Negros Occidental Provincial o kon
Negros Occidental Provincial Police Office mga kaaksyon. 3 na lang ang ginapangita subong. Action firing line. Ang probinsya sang Negros Occidental, si Governor Lacson sining nga hapon nagpirma na sang executive order nga nagadumili iya sang pila ka mga aktibidad sa sementeryo umpisa sa Oktubre 30 tubtob Nobyembre 2 mga kaaksyon. Agod nga malikaw gihapon sining nasambit iya nga paglaton-laton ni COVID-19. Action firing line. Ini kuana private kag public cemetery ini ha kag iban pagid nga mga social gathering sa sina nga mga inadlaw mga kaaksyon, no? So pwede man according sa DILG pwede gi kamo makapadulong sa patio pero hindi lang sa madamo nga tawo kundi kun pwede subong pa lang kun masindigin man kamo kandila amat-amat na kamo subong kay kamo palang inabalang pugtak lang mga kaaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan tanang iban pagid karon nga detalye sa lokal kay damay manog abot naman nga mga LSIs kag mga returning OFWs mga kaaksyon sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Action firing line. Nagtambong si Councilor Israel Salanga sa meeting dito sa Region 6. Siya ang nangin na representante ni Mayor Bing Linardia. I-check naton karon kung ano mga signifikante dito nga naistoryahan plus nga ang subong nga lokal nga mga official diri nagpadala or magapadala sang sulat dito sa IATF National nga kon pwede i-swab test gyapon action hands ang mga nagaalalabot diri sa aton para mapasiguro ang ila sining nga kondisyon. Action firing line. Hindi naton pagpalagpatan ini kay kamo man da gahambal dibla taga DOH da taga IATF National da kamo man da gahambal nga kadelikado gid sa kay COVID-19 tapos lahulog-halogan taya ang mga restrictions kundi daw tinunto. Action firing line. Tapos kung magdinamo gani ang magdinamo gani ang nagpositibo nagakaran-karan naman kita nga daw sinindutan bulita. Action firing line. Kag problema gidyas publiko. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karon mga balita sa lokal masuroy-suroy ko na ginagmay nga balita dito sa nasyonal. Mayo man ni si Negros Oriental representative iya nga si Ani Teves kay nag-ayo siya dito sa Congress nga kon pwede i-check naton be kundi gina-deliberate si Rimat Tinion Makaksyon ang 2021 national budget. Sa din ang Department of Public Works and Highways o kon DPWH amo ni ang isa lang sa pinakadamo nga ahensya sa gobyerno action hands nga may pinakadako nga pundo para sa mga proyekto sa gobyerno. Action firing line. Pero natalopang Danny Teves diriyo sinano iniman nga ang hindi alalangay ang pagpanagtag sang project o kon sang budget pundo sa kada kongresista sa kada man distrito. Action firing line. Hambal ni Teves diri siya may ara sa distrito nga gamay pero dako ya pila ka bilyon yang ginahatag. Pero may distrito yang congressman yang dako pero gamay ang ginahatag ng pundo. Ti hindi malayo nga nagaduda ining nasambit iya nga kongresista nga basi palapit-lapit naman is luwag Action firing line. Ti kon layo kay mo sa luwag ti jutay nga kulukandos lang pero kon lapit ka na kundi halos pati kaldero daw lalasaon mo na yang magkandos ka luwag da. Firing line. Hambal diri ni Mark Villar ang DPWH secretary hambal niya. Siya kabalo ka may mga gagmay nga mga distrito nga damo man infras nga mga proyekto. Da? Siya mo na nga dako man ang ilang nga budget. Ati, sige, i-justify da. Action firing line. Importante nga may kongresista nga nagtukre. Sini kay basi, bla magkala disgrasya naman ng kwarta sa gobyerno kung di naman ni magkalaladto, bla plakadlaw. Sa iban nga balita, makaksyon sa national, RI, kay kabalo ka sa Sirimat Tirion, may ara sang inon-anon, no? Gin-invite sanday Senate President Vicente Soto III and House Speaker Alan Peter Cayetano sa isa ka istoryahanay with President Rodrigo Duterte mga kaaksyon. Action firing line. Ang pinaka subject matter sang ilang sining nga diskusyon amo iya mga kaaksyon ang pagplastar sa pag-amyenda sang anti red tape law sang pungsod Pilipinas
sa diin mga kaaksyon tutukan nila diri ang padayon nga korupsyon sa aton sini nga mga opisyales sang gobyerno. Action firing line. So, mismo si Presidente Rodrigo Duterte, gusto siya nga mangin resource person sa Kongreso if in case gidman. Pero sunod diri kay Soto, sa istoryahan na namon sa Senado, kag sa Kongreso mismo kananong pwede mahimo dira kay corruption gani ang topiko mo. Action firing line. Si Soto nagpalayag nga isa pagid sa ginistoryahan nila diri amo nga kon pwede ang Philippine Health Insurance o kon PhilHealth kundi napun-an inisubong iya sang kontrobersyal iya kon kinawatay ang paghahambalan. Action firing line. Ginalabi nila kag gina-check nila kung pwede nga i-privatize na lang Action Hands ang PhilHealth, hindi na pag-ipa-under pa sa mga opisyales nga gina-appoint iya sang pinakamataas nga tawo kag may poder sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Ginatun-an nila ni Subong. Pero sunod diri kay Soto, siya palipason tanay pilabi ka bulan kay panilagan tanay si Mr. Dante Girian, amo ning apelyido, yamong bag-o Subong nga nagbulos sadtong ginatudlo yang PhilHealth president nga amo ang nagpanguot sang kwarta dira sa PhilHealth mga kaaksyon. Action firing line. Siya kon matabo gid man nga hindi maayo ang pagpalakat gyapon ti amindahan ta kun ano man nga mga ining mga universal health law mga kaaksyon, amindahan ini ibutang ta sa plastar. Kag subong nga for the meantime, may plano sila nga ang PhilHealth ipaidalom anay sa Department of Finance. Action firing line. Sa DOF mga kaaksyon. Tama na yung hambal nila dire kay hambal ni Soto. Dire sa kon imo gidya padalman Action Hands. Ang PhilHealth dapat hindi dipag-i-under sa Department of Health. Kay naga-involve ina diriya sang kwarta. Hindi iya kay sa ikaayong lawas. Action firing line. Tsakto man kay ti ginatawagan nga Philippine Health Insurance mo. Health insurance, hindi kay medical health na din ginistoryahan mo. Action firing line. Pundo, kwarta, sang tawo mga kaaksyon. Hambal ni Soto siya, ipa-under tani maning plano karon ipaidalom ini sa Department of Finance. Kay ti kwarta, insurance, or financial entity, ini nasambit iya nga si PhilHealth, hindi ini health entity mga kaaksyon. Ti may punto man o, mayo man to da. Dito tayo sa mayo magkalkular sang pundo sang gobyerno kung paano ipanagtag ini kung gamiton. Action firing line. Siya daw kalayo ginman tuod do nga dito mo siya ibutang sa idalom sa Department of Health sa din ang isa gani ka chairman dira of the board amoya si DOH Secretary gani nga Francisco Duque mga kaaksyon. Action firing line. Pero hambal ni Soto ay agad ginpalipa siya. Munok gid niya. Ngati muna si Duque dapat islan gid. Kag iban pa gid nga mga opisyales. Action Brian Borden. Action firing line. Okay, sige. Sa iban nga balita mga kaaksyon, ari ay hambal ko gid sa inyo mo. Ining mga obra bala sa mga opisyales na sa gobyerno nga daw pinalagpatanay lang. Nagligad nga si Mana na kayuhom-yuhom kita sa kay Department of Transportation Secretary Arturo Tugade nga luyag niya nga from 1 meter makaksyon nga distansya sa mga pasahero sa pasahero nga mga salakyan. Himuon na lang 0.75. In fact, nag-umpisa ini sadtong Lunes, Setyembre 4. Action firing line. O kon Setyembre 14, no? Pero subong, ginbalik, ini isa ka metro. Inang balang palagpatanay, lamlaw kung ano lang mabutang sa utok, din ka magsulod sa utok, lala implementar dayon. Wala anay ginatunan kung mayo bala ang domino effect sini. Action firing line. Tebal sa Malacanang, ibalik tanay sa 1 metro. Hindi tayo pagigamboli ang kabuhi sa tawo. Action firing line. At mayuman kay hilusugtan ginbalik to anay sa isa ka metro. Mga salakyan daw 1 meter liwat ha, hindi kay 0.75 baway na to ginbasura na to. Kaysa daw mahuya-huya manislatan na. Action firing line. Ang positibo karon sa pungsod Pilipinas nagdangat na sa 276,289. May bag-o subong nga adlaw nga 3,375. Samtang ang aktibo subong naglambot sa 63,408 kag ang naka-recover yara na sa 208,96 o 208,409
96. Pero ang napatayo, nagahuluhang boy na sa 5,000 kay 4,785 na ang patay sa pungsod Pilipinas. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Diriya sa aton sa syudad sa Bacolod, bati subong nga adlaw nagwa ang record. Bacolod may 162 naman nga positive. Ang Negros Occidental ara sa 87. Kadamo gid sa aton no nga mo man. Sige, last 27 Action Radio Philippine Standard Time. Amo na mga bulo balita dito sa national mga kaksyon. Balik kita diri sa lokal tutukan tanay karon kay diri sa Bacolod sa report nato nagligad to may 33 nga wala nagkalakitan matapos sa swab test nga to. Pero ang 28 diri na locate na, 5 na lang ang nabilin. And sa probinsya ya are, kay may nagainabot sa aton diri nga mga LSI, mga APOR, mga OFWs. May ara ya sang APOR ya nga 7 sa Negros Occidental. Pag abot sa Bacolod Silay International Airport, why sila nagpa-swab test ni mga kaksyon? Aksyon Firing Line. Nagpamalibad sila nga kuhaan niya sang ila sila nga swab specimen iya ho. Sa rason, ina ang gusto naton hibaluon, no? Kay ti 7 ini sila kabilog. So ginhimo diri, ini sila ang ginpapangita karon sang Negros Occidental Police Provincial Office. Kag basi mga tubang inisla sang kaso gid ko hindi sila magkoopera sa kapulisan pa. Pero check naton bis attorney Ray Frando Diaz Abe, ang provincial administrator sang Negros Occidental. Mga kaksyon, anong update sining 7? Kay kabalo kati kabudlay sini, what if be karon kon carrier man ni sila sining COVID-19 pagkatapos hindi sila magkalakit-an karon ti ano nalang ning sistema sini. Aksyon Firing Line. Sige, try naton abi nga lang buton si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz mga kaksyon sini Matrion kay may iban pagkikita nga pamangkot bala no regarding sa molecular nga ikaduha diri sa Negros Occidental nga didto ipahamtang sa Valladolid naman niya District Hospital mga kaksyon. Aksyon Firing Line. Mayo ini nga mga balita diri sa Negros Occidental kay para mapadasig nga ma-release bala ang ginatawag naton mga swab test mga kaksyon result. So ginawat amat sang Negros subong padamo ini. Now, kadamo pakita kag ang may ara pagid subong sang iban no. Naton nga dapat i-follow up gikan sa Negros Occidental. Sige. Why siya sabat action na basi sa akon di bla kay basi gahulat gisa sa akon nga tawag action na dela no. Aksyon Firing Line. Ayon ta diri basi makasabat man diri sa attorney are si attorney may gabi si action Brian attorney sige ara na sa attorney sa aton sining nga linya sa Sri Material La City Media Action Radio Philippine Standard Time. Kay para ma-call kompleto taniya kung ano ning update sini sa sining yang nga mga tinion. Sige. Try naton nga malambot sining nga mga tinion sa Attorney Ray Frando Diaz sang Negros sa provincial capital mga ka-action. Online sa Firing Line. We have Attorney Diaz, sir. Good evening. Hello, sir. Dalagid lang ano. Ayon to section del guruma nawag taliwat sa imo da nga number was hindi madasok blang aton nga kwanda bla. Ara na. Sige. Attorney, good evening. Hindi siya kasulod, no? Sa akon guro nga cellphone ina basi hindi gid kasulod ang aton nga ginatuslok da bla. Sige. Alright. Sige. Hambala na sa attorney manawag ka sa piyak nga bahin nga number Action Day la. Sige, ayon ta siya. Action Firing Line. La 7:31 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton sila nga pagpangalagad, naga-connect pa kita kay Attorney Diaz Sri Matrion. Ara na sa aton sila nga linya liwat. Online sa Firing Line. We have Attorney Ray Frando Diaz. Sir, good evening. Good evening. Yes, sir. Si Action Brian, sir. Sa Action Radio Bacolod.
Action Ryan, good evening to you and to your listeners. Yes, sir. Good evening. Salamat sa time. Sir, bangon siho lang kamo, sir. Kumusta, sir, ang update sining pito nga pamalibad nga swab test nila sa nga kahapon ini, sir, no? Sa Bacolod sila International Airport, sir. Ning Apor. Yes, may ara nakita sang update from the NOCPO. Si Colonel Palge submitted to us a report from our contact tracing team. Nga ang apat, no, ka mga personnel sang DC Aquino Surveying Services Okay. nagpa-quarantine sa isa ka hotel diri. Nag-check-in sila 11 a.m. sang September 15, 2020 kagin swab test sila. Sang CHO alas 2 sang hapon sang sinaman nga adlaw. This was confirmed to them by Dr. Carmila Hinsoli. Ang tatlo subong niya, sir. Ang tatlo sa Pax Cable Incorporated ginapangita pa sa aton nga contact tracing team until nga makita sila kag makakomply sila sa aton minimum health requirements diri sa probinsya. We will still continue to look for them kay nagapabili ni sila nga threat sa aton nga public health diri sa Negros Occidental. Sir, anong rason nila during that time, sir, nga amo na ginayo sila nga magpaidalom sang swab test, sir? Exempted sila kuno sa test. Nga dumakadlaw ta ni sila. Nga ang exempted sila kuno, sir. May mga papilis na sila. Gapamangkot gani kita kung exempted man sila sa virus. Kung exempted sila sa virus, amula ng simpo nga pwede sila ma-exempt sa test. Daway man guro sa exempted sa virus, kaya biski na ranggo mo, kung di nga gaubra, maginatapikan kita sa virus. Yes, wala. Senador Subong gani, hindi exempted, bisan sino na lang eh. Tarantanan. Correct. May kongresista na nga napatay sining COVID-19, kung ano-ano na lang. That's correct. Sir, so para ni sa aton tanan nga proteksyonan tagid ang aton diri mga pumuluyo sa Negros Occidental nga tanan dapat i-test tagid. So ining tatlo, sir, if in case gid man nga hindi sila malocate abi, sir, ano ang pwede mahimo sa ila, sir, sang provincial government sini, sir? Well, it's up for our police force nga magpangita sila, no. We trust nga makita gid sila, hindi maglawig. And once makita sila, they should be arrested and they should be asked to comply with our minimum health requirements sa aton nga mga screening. I-test, i-check up po na sila kag i-swaban gid sila so that safe man ang aton din mga pumuluyo sa sulod sang probinsya. Sir, lawagon ko lang, may mga names ako din nila, sir. I don't know kung amo na yung pinaka-eksakto gid mga ngalan nila. Sanday Charlie Magni Andres, Dexter Claveria Aquino, Marlo Federizo kag Johnny Yanis. Amo ning sa DC Aquino Land Surveying Services, sir, no? Yes, that's correct. Locate na sila kag naka-quarantine kag nag-test na sila. Ang way nagkaladakpan o kung nagkalakit-an rather, amo si Tony Absin, Mangolabnan, Froilan Chris Timplaza Tunggol kag Jim Batidwan Valerio. Yes. Amo naman sila sa Pax Cable. Yes, amo ni sa, sir, no? Sakto na siya. Yes, that's correct. Sige, at least namunot ang name nila sa Dimantinion with your confirmation at base nag-monitor sila kag guwa malanda sila kay ti amo to threat ni sa aton gid kayong lawas diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sir, basta mayara kapag gustoy palabot sila sa siniser nga mga tinion, sir. Okay naman, no? We trust that our security nga mga measures, no, will fall in place. Ang aton police officers are capable nga mag-obra sa ilang contact tracing and tanan-tanan na nga mga unaccounted for nga mga apors nga wala nag-agi sa aton swab test, makita gid nato na, no? And also sa iba naton nga mga apors or coming to the province ng Negros Occidental, palihog lang kita respetar sa aton diri nga existing nga executive order. Respetaron taman ang aton nga mga pumuluyo diri nga gusto man mag palayo sa COVID nga virus, no? Ginawa naton nga pag limpyo sa aton diri nga mga infected nga mga
infection sa virus nga limpyota para ang aton nga ekonomiya, ang aton diri nga mga aktibidades maging normalize naman, no? Yes. So kung sige kita pa-exempt na kung sisinog kita, Correct. ang aton diri nga sitwasyon magabalik naman sa malaing nga sitwasyon kag hindi naman ka padayon ng Negros Occidental sa pagpatuman sa iya nga mga economic, religious, and other important activities. No? Aha. Sir, may iba ko sir nga stories din nga gabi. Si Governor Bong Lacson nag-sign naman sir no sa Executive Order number 45 series of 2020 imposing in isang temporary closure all public and private memorial park cemetery. Sir, saan o gani sir maumpisa gani sir and mag-end ining executive order sir? Oh, yes, maumpisa ini siya sa aton October 30 sa 12:01 sa October 30, and then matapos ini siya sa November 2 at 11:59 sa sila nga adlaw. So apat ka adlaw kung tani ginapangayo nato ng pag-insindi sa aton nga mga pumuluyo, no, that for the first time daw ay kita kaagi sa musuling health emergency. So ang aton nga usual nga ginakagawian, no, nga pagbisita sa aton nga mga nagtaliwan nga mga paryente nga pinalangga basi kinahanglan ta paiway anay para man sa aton nga ikayong anawas, no. Kay di kabalo kita nga during pista minataya ang mga simeteryo ta nagapista gina mas gathering kita. So dako ang peligro nga maglapta naman ng virus sa aton nga mga pinalangga, mga pamilya, no, kag hindi na siya maayo para sa aton. So nag-ayo ang aton gobernador, no, ang aton mga mayors, also unanimously sa pag support sa sila nga lihok nga kung tani ang aton mga semeteryo isaradan ta anay sa sila nga mga dates, no, October 30 hasta November 2 kag kita anay hindi anay mag dinagsa dito. Sir, sa EO ni Gov Lacson may nabutan diri sir kung may ara sa mga bantay gijagyapon ang aton semeteryo kay yung kisa do hindi ginaton ma-please halos taran-taran bla. Ang aton nga PNP and ang ilang nga mga auxiliary nga mga forces, no, gina-empower sa aton nga gobernador kag ginamanduan sila nga magbantay kag magpatuman sang sining executive order so that ang aton nga public health matipigan naton. Payo gini nga tikang. Lastly sir, mga musta na kami sir kung kumusta na to sir ang sa Valladolid nga ikaduha nga molecular diri sa aton sa Negros Occidental sir? Well, ang mga makina, no, gamat-amat na abot sa Manila, no, ang employment sang mga employees dito kung sino maban sa aton nga ikaduha nga molecular lab sa Valladolid, no, gina-schedule naman. And finally ang aton construction, no, the SIGI, gina-renovate naman lang ng daan nga building kag ginapa-gwapo kag ginapa conform sa mga requirements ng DOH, no. Ang aton nga target nga pizza kabay pa mapigayon nga magbukas kita sa second week of October para mabuligan nato ng aton nga Teresita Molecular Lab sa pag test ang tanan nga mga samples nga diri sa sulod sa aton nga probinsya kag also dito man sa Negros Oriental kaya yan eh. So medyo na delay lang ta kay medyo nagulan-ulan. Kabalo kita nga hindi kita kapadancing sa construction kung ang tempo daw ay gaugyon, no. Pero hopefully matapos na gini at as soon as time possible. So maybe attorney inidako na gini nga bulig para mas mapadasig pag ginaton ang mga results nga mo ni subong ang ginakumod gid sang halos kalabanan nga ginaswab test attorney, no, diri sa aton sa Negros. Yes. Yes. Okay, ang aton nga molecular lab amo na ning nalukdo sang tanan. So Bidog na Negros including Bacolod kita tanan nga testing, no. So medyo maintindihan na, no. Makita man nila kung kabudlay paano ganing ibang nga lab hindi gani kalambot 200 nga problema na, no. Ang aton niya sobra 700 to 1,000 ang aton nga
daily nga gina-process at gina-test ng mga COVID-19 na test. Saan ang yung pinaka-target date ni Sir nga completion niya gani or matapos gid siya? Second week of October, hopefully, maka-open na kita, operational na siya. I see, okay. If earlier, mas layo pa gid kung tinguan ta gid nga mas madasig. Lastly, sir, today may aras ang 87 nga panibag-ong nag-positive from Negros Occidental. So far, kumusta yung status ta subong, sir, sa COVID-19 diri sa Negros Occidental, sir? Well, alin na sa DOH, no? Yes, sir. That is, I think, a report coming sa aton nga lab mga yesterday pa na. Yes, no? yes. Pero sa subong adlaw, ang fresh gid nga report sa aton nga molecular lab, no? Mayara kita 55 kabilog nga positive, no? Laban man dira taga Bacolod ang aton nga COVID nga infected nga mga kauturan. So far ang aton nga mga may mga symptoms matatapan pa man. Nag-abri man kita sa additional nga hospital, so fully ang bed capacity siya para sa mga may mga moderate kag sa mga severe symptoms mag-increase na ng bed capacity kag ma-attended na ng aton mga kauturan kung kinahanglan nila sa hospital beds. Sige. Ang 55 na attorney, Bacolod kag Negros na siya, tingob na siya today. Yes. Ang 55, tingob na siya. Tingob na siya. Wala lang libutan na kung pilang Negros, pilang Bacolod, way pa na segregate, abi? May ara kita through unofficial pa na. No? We always wait for the reports ng DOH. No? So, ang iniya for operational nautod si Atty. Balikanta sa talipos-poson nga bahin na. Action Firing Line. La 7:43 Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton sini nga pagpangalagad and nagapamati kamo with Attorney Rayfrando Diaz sang provincial government, provincial administrator, mga ka-action. Sige, no? Attorney, lastly, imo na lang panugyan sa Negros Occidental sa mga gabi sa gihapon nag-aaway kita kay COVID-19, Attorney. Hello? Yes, Attorney. Yes, Attorney. Ang imo na lang, Sir Attorney, nga panugyan again sa Negros Occidental sa gihapon sa kay COVID-19. Yes, ang aton nga gobernador, no, nag-ayo sa tanan nga padayon kita magserbisyo, especially ang mga katapos ang aton provincial capital. Medyo ang iba masakit na pero makarecover, balik lang Japon sa aton nga pagserbisyo. So magpabakod lang kita sa aton immune system and we keep on performing our daily routine nga para ang aton health protocols i-observe ta para hindi kita maka-infection sa COVID-19. With that, Attorney Diaz, sir, good evening. Kagawara maging salamat, mabuhay ka, sir. Mabuhay ka man, Action Brian, and more power. Yes, sir. Yes, sir. Action Firing Line. Attorney Rayfrando Diaz II, Provincial Administrator diri sa Negros Occidental. Action Firing Line. May na-confirm na nga 4 sa 7 ang ara na sa isa ka hotel diri sa Bacolod. Ini sila mga poor, no? May pagkakuan mo kung no? Exempted sila kuno iya sa swab test iya. Yung mga tao, ini daw, hay, susko, ginapaninguha sa aton sini nga mga provincial government, na aton sini nga mga opisyales nga ma-contain ini si COVID-19, please lang, paki-obey kag post lang sa ayo sa aton gobyerno, pro. Action Firing Line. Pagkatapos, kung problema ba, gobyerno man ang basulon, mga ka-aksyon. Do hindi mahangpan nga sitwasyon. Action Brian Borden. Action Firing Line. By October or as much early, kung matapos-tapos sa ding molecular dira sa Kwan, sa Valladolid District Hospital, mamayitani, kidako na ning bulig, para mapadasig pag ang result. Kay ang result, subong isa, ini sa mga ginakumod sang publiko nga nakapaswab test, mga ka-aksyon. In fact, may nabasahan ko rin mag-o lang sa social media nga gin-post ganiyo makayuhom ikaw nga ini nga testimonya ini matuod bala ini himo-himo pero kung matuod gin maning porte nga kapalpakan Action Firing Line. porte nga kapalpakan amo na nga subong ginakulbaan ta kon iya kon magabot ang panahon nga basi mag-ibwal iyang publiko sa sitwasyon ta ini. Action Firing Line. Dapat klarohon ba diri sa Bacolod subong grabe gyapon niya si COVID-19.
Amo ning ginasakuan subong plus ang binangigay diri way man nagauntat mga kaksyon kon COVID-19 ang paghahambalan. Action Firing Line. La 7:47 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon tigidugay, si Councilor Ising Salanga siyang nagtambong bilang representante sang Bacolod sa ngalan ni Mayor Bing Leonardia sa isa ka hinon-anon didto sa probinsya sang Iloilo, mga kaksyon. Kag may ara sa mga signifikante nga mga inistoryahanay ginmitingan kay nga luyag naton hibaluon. Plus, buwas nga adlaw de may manog abot naman nga mga utod naton nga mga OFWs, LSIs kag iban pa diri sa Bacolod kag sa Bugmaan probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Karon na sa aton pagbalik, la 7:47. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. May gabi lang kay Ma'am Heaven, Merly Gonzaga, good evening Sumbray, watching live. God bless lada, stay safe always. Salamat. Si Vinram Roy Nab, naga-monitor man sa Bago. Si Eileen Mijares, good evening Sumbrayan, mangkot lang ko ang taga Bacolod, pwede ka travel sa Magallaon, Moises Padilla. Kung may mga certificate ka man lang pwede gina. No? May mga medical certificate ka da. Si Argapito de Binagracia, Action Bray, monitor lang kami di sa Talisay, may gabi ilanda sa inyo tanan. Salamat. Si Madam Amy Esmeralda Dolido, salamat man. Tobias Nets sa Handumanan, salamat. Jean Oy si Sir, good evening Action Bray, monitor always, God bless us, keep safe all. Hello to Energy Funds Club, salamat gid. Edgardo Mahinay sa Agundok, di lang lapit sa luwag kundi kaldero gid. Rimar Hicano Haliasgo, good evening so Bray, monitor lang kami di Sitio Lupa, Barangay Sag-ang, La Castiliana. Tamiyaw ko lang dayon family Haliasgo, Hicano, Salvatierra, Robles, Tapayan, Laureano, Pagsugiron kag Cabalfin family. Salamat. Bilen Salao, nagamonitor man. Philip Laurente sa Mansilingan, ginamtamyaw yaman si Rodi Agsam Katedral. Eric Moico, salamat gid. Felix Sagrado Rimonsada Jr. Kativer, salamat. Heaven. Si Deng Li Hong. Good evening Sir Bray. Mission Vision sang PhilHealth. Your health is my wealth. Dapat isla na para mangawat. Jose Alan Braza, Bilen Salaw, mayo ina sa sila iya kay wala nagasakay jeep. Ano pa pinalagpat nga mga suggestion? Ano pa? Eric Moico again, base Action Bray, ibaligya na naman ina na inutil nga PhilHealth na amo ng balantayan da. Si Yodge No Lord, good evening Action Brian, keep safe always. Salamat. Eddie Lauser sa Caintown, Victoria. Sa Edgardo Mahinay sa Agundo again. Action Bray, hindi pa na amo may maabot naman halin sa Manila, madugang pagid-ina. Bao, kulbaan. Labayan Eduardo Jr. Mayang gabi Action Bray, kadamo gid inutil sa mga gina-implementar para laban COVID, no? Ang bawi way man na sila nahuya opisyon nila. May huya man tani galing kiti pakabalay na lang. Stephen Magbanwara man nagamonitor man. Good evening Action Bray, di ayhan maputong PhilHealth. Mangkot lang ko. God bless Action Bray. Ubos na gani. Action Bray basi baligya na may na. Balik na basa ko na kaina. Nene Albasin Kalaluan nagamonitor man. Jocelyn Kalamaan, salamat gid. Imbong Jocampo sa Maaw. Jocelyn Libuon Dispuho. Flores Mirasol Mercy, nagamonitor man. Cecil Kasama, salamat gid. Merly Dolido Magallanes. Leonila Tirusan, stay safe madasinya. Lizar sa Morillo, good evening Sombray, watching from Taculing, stay safe. Riani Montesa, Virginia, San Antonio, Olpinda. Action Bray, good evening. Always watching kami diri Japon sa Silin Homes. Stay safe and God bless you. Fidel Togle Ortega, nagamonitor man sa Silay.
Teresa Tongha Suryaga Flores. Good evening, Sobray. Watching from Celine Homes. Salamat, Ged. Ophelia Palabrica. Good evening, Sobray. Tani wala na sila anay ginpagwa sa airport. Not until nga may instruction from the PNP, bakolod kag threat na sila para sa aton. Halos na gani, hindi kami kagwa sa amon panimalay kay nahadlok kami sa local transmission. Tsakto na. Wala gani ko ka-report sa akon work if may need sa akon presence kay kabudlay sa mga check-up points. Kadamo pangitaon nga mga documents sila ya hapos lang pagwa sulod sa bakolod. Tiyan mo na ginaksyonan sila subong ma'am kay mga tubang nila sang kaso kung sila mag-cooperate. Liza Libuon Araman sa Al-Kubar Kingdom sa Saudi Arabia. Inday Blaza, Leia Catalunya, naga-monitor man. Si Marite Felizario Hava. Good evening, Sumbray. Tamyaw ko lang si Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba Willie Marites, Michael Maika Marco Kim Kim nga pirmi ga pamati barangay Kaduhaan Kadisiri. I love you all. Halin ina sa kay Marite. God bless. Si Gina Galon Pagsubiron. Good evening, Action Bry. Ari lang kami monitor through sa FB Live. Action Bry firing line. Ari kami bago si Tia Gina and Lidjo. Pagsubiron, thank you, more power. Salamat. Si Koy Manapsal. Very good safe na ang Bacolod sa COVID-19 tanan manamit Bacolod ya. Bert Hirapusco Carvalho. Good evening, Action Brian. Ano gid balang guidelines para sa mga OFW kay national hindi bala diretso sila pauli sa ila balay kung negative man lang sila pag-swab nila sa Manila. Amo na iya ka Manila pero ang local daw di pasugot kiti ka delikado. Sining ni Araman. Inodjo Vibes or Bibs. Good evening. Good news mayo kay nagnubo na. Kaso basi mag-abot ang mga returnees madamo naman positive. Importante makontrol lang nila ang mga positive hindi makalaton. Yes. Si Sir Zeus Dog Cage naga-monitor man si Matinion, Barangay Granada. Kung sinong gusto magpobra balay sang ido, depende nyo ano nga sizes dira. Tell me. I will tell also Sir Zeus, kay obrahan niya kamo balay sang ido. Bisan may second floor pa. Chris Vilma Reyes, good evening, Sombray. Monitor lang kami East Home sa 3, Barangay Estefania. Stay safe and God bless lang upod sa imo staff. Salamat. Edwin Pineda, Labayan Eduardo Jr. Mayang gabi, Sombray. As lang ko ang swab test, may chance nga malibre sa na someday. Ati waigid negosyo na mo. Kuan mo ti siyempre may gatrabaho da, may bayad gina siya, no? Si Dennis Richard Tibor Roma. Good evening, sir. Basi ginpasira nila ang patio October 31 to November 2. Basi November 3 madinagsa man bala sila yapon now. Good evening, Energy Fans Club. God bless tuod, no? Muno ta na karon na. Nga sa tanan nga oras dapat hindi sila magdinagsa. Si Novi Valencia Subaldo, Brian, always monitor, keep safe always. Pag-greet lang da sa Mama Titing Valencia Lance, Keisha, and Zian. Sige. Leo Corniha, naga-monitor man sa Charito Heights, sa Takuling. Grace Mitton Cousins, good evening, Idol Action Brian, watching Manville Royal Subdivision. Keep safe man mga kaksyon. Bibing Dagia Bautista sa Barangay 39 Lizares Avenue. Michael Suyod sa Barangay Felisa. Colonel Gail, my idol, naga-monitor man. Niya punta, absent kagapon. Basta Wednesday, sir, sir, off ko. Kay pag Tuesday, akon man tanan mo, aga kagabi. Musta na, sir, sa Nokpo. Hidlaw, ako maglagaw sa Nokpo, tungod kay COVID-19. Jerry Jibel de Benagracia, naga-monitor man sa Japan. Si Koy Manapsal, enjoy Bacolod, happy progreso tanan. Naya enjoy tanan taga Bacolod, happy Mascara. Anami Villarias, ang classmate ko, ang beautiful lady ho nga kilala ko. Gapamati kami sa Barangay Villamonte, pabati na lang kay Andrew. God bless kag safe lang da. Salamat kamo manda. All right.
Si Jerry Hill Logo watching live, Barangay 3 Hinigaran. Joel Chica sa Pahanukoy, Phase 1. Salamat gid, ano? Ningni, tamyaw ko lang Catalonia family la binagid sa sister ko na si Alice Villacina. Gasya subong ga Facebook guro ni. Salamat gid. Okay, si Maritina basa ko naman kina. Albania Smile, daga monitor subong sa HK. Salamat gid. Hilario Dako Aranico, no? Action Brian mayang gabi, wala kami untat pamati sa imo adlaw Aranico family Pahanukoy. Daghang salamat. Jose Mongcal Torilla Raman, Mafelo Brido Yogore Tamisen sa East Homes 2, Barang Bacolod. Salamat gid. Bibing Degia Bautista Liwat, Conrado Amante, Ochida Haruka, naga-monitor man sa Sinima Tinion. Si Inday Blasa again, Jerry, nabasa ko na, no? Edith Biasca Raman, Michael Sofia, salamat gid. Gemma Makilan, thank you so much. Si May Bay, good evening, Sobray, monitor lang ko niya. Greet ko lang gali, upod ko sa boarding house. Si Gulda, Ann, Baina, RR, kag Diday. Martin Navarra Ledesma, naga-monitor man. Handumanan, Purok Santo Domingo. Edgardo Mahinay sa Gundo Action Bray. Tamyaw ko lang sa mama papa sa barangay Bulanon sa Gaay. Gamonitor sila sa inyo. Ryan Martinez, good evening sa Bray. Watching man ko Balaya. Stay safe lang Action Bray. Sige, ikaw manda. Tinay dali lang. Talorina, dali gid lang. Naglain na nga kon nga no ha. Na may napindutan ko. Ari siya. Okay, dali gid lang ha. Action J. Action JM. Dali gid lang ha. Okay, doon naglain na. Action Hands. Action JM. Action J. Pabuli ko na yun. Nadula. Dali gid lang. Nagid lang. Nagpisik man na tandugan ko. Nag-slide ako ni kamot. Di ko na nagkantuman. Okay, ara na. Naglain ng amoy gidi saya. Doon naglag ko, no? Okay. Kadasig siya magliwat. Hindi man tumadula ang ilang alang tao, no? Okay. Thank you, good. Alright, si Ophelia Palabrica. Good evening, so bright. Wala na sila anay pagwa sa airport. Okay, nabasa ko kay Inana. Sige, mabalik ko dugay. Toto Brian Gonzales. Ang so bright, pwede pa shout out sa Don Salvador. Pwede maka-provide ang banwa sang service bus sa nagaobra sa Bacolod. Every day. Check na be. Norma Ohoylan. Good evening, Exxon Brian. Padayon kami nagapamati sa imo kadagabi. God bless. Okay, sige. Tinay Talorong. Good evening, Exxon Brian. Live kami subong. Good evening si Aryan kag Precious sang Himaylan. Grace Mato Sibula nagamonitor man sa area sang tani take up Newman about close contact kag contact tracing. Agi na take up na di siya ma'am. Kay ina sang aga amo ng big news din. Helen Cordero Lakang nagamonitor man sa Dumanan. Si Olive Prado Gargaritano Bry always monitor lang kay Riyada sa Riyada. Kay say keep safe, God bless man sa inyo. Si Ronilo Kasuyon, salamat gid. Pa-shout out lang kuno sa tanan nag-monitor gid. Sige. Mapaway-way lang ko kadali hindi ko maghalin dira kay pagbalik naton mabulyada naman ta. 8:01. Mapugnaw nga hangin nagadapyan
na ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita. Action Firing Line. Manamyaw kita na sa aton sini nga mga utod, mga kaksyon nga nakatutok na halimpakay na tob-tob sa sini nga mga tiniyon. Maingab ilang sa kay Alexander Matigo, naga-monitor subong tamyaw ilang si Tatay Berto, Nanay Jocelyn Tigbao, Sinday Mikay kag Manong Efrenia Kono GR Kulatoy, naga-pamati Action Firing Line, no? Barangay Yaw-Yaw Kawayan kag Manzan Family. Salamat gidra sa pag-monitor. Naga-monitor man si Manong Sixto Biligorio sang Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Salamat gid sa pagtutok. Si Madam Lizelle Campo Sagrado naga-monitor man kag si Madam Missing Guay Magdan. Wow. Porting niya siring ngalan. Aha. Sa aton siring nga piyak nga linya man ari man diya. Nadali gid lang ha para ma-accommodate ang aton siring nga mga utod subong nga gabi. Halin sa kay 6175. Good evening, Action Bray. Hindi pa pwede kabalik sa Bacolod si Joyce Kinigalia. Sangbong, thank you, good Action Bray. Kung may biyahe, pwede na. Basta kompleto lang sa papilis. Action Bray, ari ko Bacolod. Taga diri ako wala na ko obra. May home quarantine ka. Wala man sakyan. Miserable na gid, wala ayuda. Tani, mapuli na lang ko sa pamilya ko sa Cadiz. Ano ang kinahanglan si Dula kag certification? Kayo kagidya kwan inang medical certificate da. Mo nang imo pamatuod abot sa Cadiz to. Kung diri halin may mga mandatory home quarantine man to kag mandatory quarantine man. Amo na ni subong ka katabo tas kalibutan mo. Pagaboton di kay mo palayag dayon kay manago taanay. Action Brian naga-monitor sa Pahanukoy 9757 mga kaksyon. Good PM, I wish nga good health and God protect and guide your safety. COVID-19 from 19, nilang. Halin sa Siles family, nalagi lang, kiga-utod-utod daw. Halin sa Siles family, Barangay Tinungan, Isabela. Di kiga-tabid-tabid bing text mo na. Medyo laka-lakaon ta lang. Good evening, Action Bray. Kuha na gid ang mga tao, masuyop kita mo isda abo o kon muong or bugaong or utok na ng isda, bato kag mag-addict na. Okay kaninyo addict ni. Addict sa kunumot ano to. Last 8 sa Action Radio Philippine Standard Time. Sa nambal ko na sa inyo kay na si Councilor Israel Salanga Makaksyon.
may ginpadulungan no kag nagtambong sang ginatawag naton mga importante nga hinun-anon kag didto sa mga opisyalis sang Region 6 nag-ayo sa national government nga nga pasugtan pahanugutan nga mag swab testing ang mga lokalidad para iya sa mga nagaabot sa aton diri nga mga OFW. And magluwas buwas nga adlaw sa nanambal naton may mga manog-abot diri sa aton mo. So ano naman bala ang preparasyon naton mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod? Kiti sa hibalaan naton ang syudad sa Bacolod subong nag-ara kita sa modified enhanced community quarantine mo. So meaning medyo malala-lala ang aton diri nga sitwasyon. Second na siya mo sa enhanced community quarantine nga pinakataas amo na sa pinakataas gidabi ha. So mo ni gaululugtas na mga tao subong because nga halin sang pila pa lang ka days man ano ta subong man ara ta subong sa 18 mga 10 days pa lang nakaligad sa ginpatuman ang modified action del payo ko diya si councilor na nawag sa aton sini Matrion dalagid lang ano manawagod ta siya las 8:08 gaululugtas sa di mga tao gani mo because nga muna black ang sitwasyon nga hindi kagwa sa puloyan pagkatapos inang wala man sang konkreto pag inang iban dira kung anong sitwasyon ta kay pwede makatrabaho ang mga tao pero way man sakyan nga mga salakyan may gin-provide man nga mga salakyan pero ti inang natawag naton ga sa lalamo no, hindi mahangpan ang sitwasyon diin ano gibla dapat ginang himuon. Action firing line. Actually, mga tao di subong sa Bacolod, ya palinong-linong na lang. Kiti way mas lang mahimo mo. Bisan mag-inano sila, way lang mahimo. Sige na lang. Pero amo na yung sitwasyon ta, kay gina-implementar sa gobyerno ang nagakadapat sa aton, sundon tan lang gid anay, diskarte lang gid anay di. Action firing line. Diskarte lang gid anay tadi para mabuhi kita kag hindi kita malatnan sining kay COVID-19 mga kaksyon. Amo man lang aton ginapangita di. Kay kon ipairalon tadi ang aton pagka inatawag naton binga batsyag ta permi gutom na lang, batsyag ta permi sala sang gobyerno, tiba si anong malabutan tani pila ka adlaw. Action firing line. Amo na nga dapat naton gid atubangon ining sitwasyon, atubangon ta si COVID-19, atubangon taman kung ano mga protocols, ano ang mga health protocols sa ginapatuman sa gobyerno kay para matapos na ni si COVID-19. Action firing line. Amo na din ginalagas man sa gobyerno mo. Amo man din ginalagas ta nga mga sibilyan. Online sa firing line. Para dili gid lang kay sa aton nga linya, we have Councilor Israel Salanga. Sir, good evening. Naggabi action dra, good evening sa mga tagpalamate. Salamat gid sir. Pisaro sa imong masako nga panahon sir daw nagtambong ka to sir sa meeting sa ngalan ni Mayor Bing Linardia. So far sir, ano mga signifikante dito sir nga mga importante nga dapat mahibaluan sang Bacolod non kag Negrosanon man sir regarding sa gyapon sining COVID-19 sir? Yes, action dra, ipod naton meeting ang Governor sang Capiz, sang Iloilo Province, sang Guimaras, sang si Mayor Jerry Treñas, si Governor Bong Lacson sang Negros Occidental, and ginrepresent natin si Mayor Bing. Actually, ang a part of the meeting is for the alignment sa mga protocol and guidelines sa aton yung mga OFW, LSIs, ROF. Si ako particularly, ang concern yung nagyay sa OFW, kamo nang akong gina-handle sa mga committee. May kagdamo pala sa mga constitution na action dry. Like kita diri subong sa Bacolod, ang gina-observe ko diri subong nga protocol is ang set ni National IATF. But silingon, ang giliwat gid naton niya ang aton nga protocol ya before sa subong pag-abot sa airport ginasugat naton, and then why na kita naga-reswab. Remember before swab si LGU kasi one naga-shoulder gid ang 14-day another quarantine period diri sa Bacolod. Subong waay na ya sa bilog ng Pilipinas sa mga probinsya sa Manila kung puli diri sa aton sa syudad sa Bacolod home quarantine na sila. Ang importante negatibo ang ilang resulta sa swab sa Manila. Kapag abot diri proceed na sila home quarantine. Si OWA zero na gid ang support, no, zero na gid ang ilang gasto. Before, di ba, ang protocol sang national sa bilog ng Pilipinas, pag abot mo sa LGU mo, i-quarantine kapag idya, courtesy of OWA. Di ba mo sa before. Subong wala na. Ginkwa na kita na ni national, ginkwa na matanan ni OWA.
So ang importante lang gid subong is negative ang aton mga OFW sa ilang RT-PCR test sa Manila. Pag-abot dire, ma-home quarantine, ma-observe na nila sa home quarantine, mandatory nga home quarantine. So amo na ginahimo to subong in compliance sa National IATF nga guidelines. Pag-abot sa airport, ginasugat naton mga OFW, gina-check ang ilang mga papeles, gina-secure nga negative ang ilang resulta, and gina-endorse natin sa mga kabaranggayan, ginadulong sa ilang mga panimalay, kag may ara man nga ginasugat sa ilang mga pamilya, depende kung diin sila gusto i-drop no sa aton niya service. But the rest nadulong ginaton door-to-door gid kag gina-endorse properly sa aton mga kabaranggayan for proper monitoring sa aton mga BHERT. Okay, so ang aton meeting action drive, ang meeting to amo to siya nagconsolidate bala ang idea sang taga Western Visayas. Pag nagsuggest kita bala kung pwede i-consider nila ang aton mga suggestion sa LGU o sa mga probinsya kay kabudlay mo kita di ang nagarisgo bala. Kay kablo kami may mga cases nga daan before damo gid experience nga from Manila negative, pag-abot diri ka positive. Yes. So nag-ayo gid ang bilog nga Western Visayas including si Bacolod, yung pwede abot may swab dito basta possible pag hindi makaswab kita diri gihapon sa syudad ng Bacolod kay sa bilog nga Western Visayas. So mo na big kay ina nga medyo dako to nga gin-raise ninyo councilor nga tani man mapamatian kita diri nga ibalik sa usual nga ginahimo sang una ang swabbing amo man lang pinaka-importante dito councilor amo sina. Yes, and not necessarily the quarantine, another 40-day quarantine. Hindi hata mo na yung makapo yun ako sa labulog. Bisa na reswabbing na lang gani. Okay, pag reswab sila, home quarantine man sila gyapon. Tamo man lang na. Home quarantine, pero siyempre ka baluta. Inablang like subong, ang katabuya, although we do not accuse our OFW sa Sungray ha. No white gambal yung may ara, positive na sila ya. Ginarespeto, tama na ang pag-swab na sa Manila. Pero ang point is, para tani bila safe din sila, sa pagpuli sila panimalay, lang, manigurado na gilang kita ya. But amo na sa ginapil natin dito. Mga tani, may mga quarantine, may mga protocol kita nga iset dire sa aton syudad, sa bilog ng Western Visayas, kaya consider man tani isang national. Importante na kung na-reswab sila, daw may paabuton, tabla kung negative or positive. Subong yan daw gatangla lagi ta sa hangin kung anong sitwasyon nila ni kaya wala sang reswab. Exactly. Exactly. Pero action dry, emphasize ko lang lain na pag-deal sa mga symptomatic ha. Yes. Kaya may ara yung negative ka sa Manila, pag-abot mo dire symptomatic ka, bigit lang ako ka may sign. So, gina-separate na natin, ginabit na siya natin sa aton niya man yung separate niya facility para ma-heal naman saya. Pero may case na tanga mo sina councilor since the day nga nag-umpisa kita nga i-home quarantine sila pero may mga symptomatic yang nagdiretso sa facility. So far isa pa man lang kabilog, isa pa man lang ang nag-symptomatic assist naton niya hindi siya mag-diretso sila balayan ay. Ti mayo gid ano. Pero ti sa pila na ka days nga nakaligan nga naka-accommodate nagin man kita sang home quarantine may nagreklamo bala councilor da nga mo ni naglain matsyag sang bago abot di sa amon. Ginamonitor sa isang BHERT So dapat na balaan gid namon kung ano kondisyon sa mga OFW kabalog iti misina. At the same time sa orientation natin dito sa may airport, gina-inform lang kung may makabasagan ka mo gani nga hindi amo, kabalaan nyo na kami kay mabulig kita ya, ma-assist kita sa ilaya. So far the way may nag-feedback sa aton. Very good. Isa pa lang gid so far ang itatat naton. So dirita makitaan ko nano ka disiplinado kag ka-onisto ang mga utod ta nga mga OFW sa councilor sa Langasor ano? And we continue to appeal sila action drive sila nga cooperation gid para sa atong tanan para sa safety sa inyong pamilya sa imo nga future man kita mabalik ka pa man abroad sa uli sa bilog nga community sa Bacolod City cooperate kita we have to be honest gid sa bungya ano niya ang battle diri sa bungya is about discipline na gid niya so we continue to appeal sa mga OFW sa nga mag-cooperate sa aton mo man na ka simple ano pero ti buwas may manog abot naman kita diri sir LSI abi kag OFW. Everyday action drive. Kaya dudugay mo sugat naman ang mga expected mga 11. Okay do permin ko kita eroplano tod nga nagalabay tod sa babaw mo. So amo na lang sila gay inabot diri sa aton councilor everyday gina. Yes. Kay tungod ng ang ginaalaw mo ng subong isang sweeper flight. Wa man ta subong gaalaw sang LSI si Councilor Cindy, wa man subong kay tungod wa man siya may mo under the MCQ yes, correct ina. So aside from that councilor sining ginayo nyo sa national government IATF, ano pang idiban nga significante tuman nga pwede ta di-share tonight? Actually, ang sa repatriation na muna ginaya. The rest lain ito ang mga topics yung discuss namin about ito sa mga projects na pwede ibulig sa DepEd, na wala sa Bilog sa Visayas, na ito nga,
ang budget instead ng development ng school. What if we allocate sabi for mga tabs or mga tabs, mga lain naman itong agenda lagi so far discuss nila. Ay, sige. At least nabalaan ta. Pero balik ko gamay lang sa OFW. Pila ka bilog subong ang ara sa quarantine facility nga gina-check pa naton sa local councilor? Why na. Amo na itong isa na lang. Taman yung OFW, gin-release na ganyan ni OWA. I mean, si OWA, why na ganyan ng shoulder 100%? Why na gisaya? Ang gatatap na ginong subong sa aton yung OFW, ang LGU na ginagyan. LGU na lang tanan. So, why na kita na quarantine subong? Except lang gid kung sa LSI sa project sa mga local transmission. Sige. Sige. Councilor, salamat gid si mga time. Good evening. Madamang salamat Aksyon Barangay. Yes. Mabuhay ka, Councilor. Action Firing Line. Wag man sa dalag ko nga signifikante tiya mo na no ang mga OFWs naton pag abot diri ti sa nagligad way tan mahimo kay ti bando isang national tiya mo nga pag abot diri ti kinalan home quarantine na ni sila without reswabbing nga ginatawag. Action Firing Line. Kay ti halin sa national prangkang istorya negative na ni sila tumo no pag abot diri ti kampanting pamilya nila hakos-hakos dayon kag mag-inop danay sa sulod sang puloyan. Pero, panumdumon man kuntani sa national, nga may mga cases diri before, nga nagatiner sila sa mga hotel diri mga OFWs naton ka mga Elisais, nga may nagpalasitive. Action Firing Line. Ti sang nagumpisa ining home quarantine nga diretsyo sa mga OFWs. So far kuno suno kay Councilor do ay pagidman sang may nagreklamo abi nga naglain pamatsyag kabay pa nga tayuyon na ni, no? Kiti asymptomatic manalos tanan meaning may virus ang lawas niya pero why sa may ginabatsyag mabakod ang iya sini nga immune system. Action Firing Line. So isa ka manami iyang patimaan nga basi naman tuod si COVID-19 wala nagid man no amat-amat nga gakadula sa palibot no damo nang sitwasyon. So nag-ayo sila sa reswab. We don't know kung ang pinakarason nila panigurado no panigurado nga pagwa sang result negative mas 100% na kampante ang aton sa nga LGU kag ang ila sa nga family nga wala sang may ginabitbit nga si COVID-19 ang ila sini nga himata mga kaksyon. Action Firing Line. Di ka okay man mag-inamo sina pero kung hindi gin mamatigayon kung naga-monitor sa buong pamilya sa mga OFWs nga mag-inabot pa di sa aton sa Bacolod kag probinsya or kung may mga OFW subong na naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mangin honest lang kamo no? Honest lang kag disiplinahon nyo lang kagalingon nyo. Remember, kung career kamo sining si COVID-19, una nga mapiktuhan of course ang imo kagalingon. Ikadua ang inyo sining nga pamilya. Kag ang mga katupan mo da kon sagi kada kalagaw sa sulod sang 14 diyas nga hindi pagid sigurado ang imo sini pag-abot dira kon may COVID ka o kon wala. Action Firing Line. Kaya pagpuli bala ni UFW dire ang tinutuyo nga mag-enjoy with your family pero kung may problema kamo da karon kag halos kamo tananda may positive na sining COVID-19 so ka useless ang enjoyment no kabudlay sina papason si COVID-19 mga kakson. Action Firing Line. Ina a little reminders bala nga sa aton diri nga pagpangalagad para tayuyon tanan ni Black kay do kamayo man tong information with Councilor Salanga no nga do wala sang may nagreklamo sa pila na tatlo na kasemanang nakaligad nga ginpapauli rikta ang mga OFW sa ila sinitag sa mga puluyan. Action Firing Line. Las 8:20 Action Radio Philippine Standard Time. Karona, check na to ng ibang nga balita gikan Kapitolyo Provincial. Maibaman ko karon dugay-dugay sinibalang natabo nga paghikog sang priso ho kag iban pa nga balita gikan diri sa syudad sa Bacolod mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Maayong gabi lang kay Madam Ida Risaura. Naga-monitor subong kag si Tatay Ide kag si Nanay Linda no. Tamyawon tagidi kada gabi action hands kay nga hindi ni sila kontento yang tingog lang pamatian nila. Sa TV niya ginaangot kag pungkuan. Ambal nito galantaw lang kami ABS-CBN. Action Firing Line. Ginatungtong pang tiil sa lamisa. Way sa kabalo ginapicturean sila sang bata nila. Firing Line. Salamat gida. Kalingawan sa mga utod naton kung gabi mga kaksyon. Ano? Las 8:21. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Ako si Dr. May gabi lang sa kay Madam Amy Esmeralda Dolido, si driver
Tem Raha, naga-monitor man. Sheila Alagos, naga-monitor man. Dansoy, Marites, Tita String sa Barangay Villamonte, Fausto Garments. Damo gid nga salamat. Sige, Maybreak Saint, ang lain ni kay may ara OFW gagwa pagkagalakat nga hindi mamonitor ka BHz. Damo gid na tabo kay damo gid hindi responsable. Ti amo gid ang lain da. May lang gid kung negative lang sila way gislaya sang COVID-19, no? Si Fred Ninya Araman, Aileen Mallorca, salamat gid, no? Fred Ninya or Fred Ninya, Romy Agsam, salamat gid. Max Aliado, naga-monitor man. Barangay Villamonte, Merlin na Luya Lapitan. Good evening Mayo pa, ikaw nakabatsyag man sang gasalalamo na sitwasyon subong. Okay lang ya ang estable. Paano na ang ipit katama? Dugay ko na na nabatsagan niya nay. Bing Barilio, Idel John Tan, dapat surgical lockdown not the whole. Dapat gibantanay ko mo. Kundi nang tumay ara, amo ni mo na, dito ka lang i-lockdown. Felix Gart, naga-monitor man. Good PM Axon Brian, monitor lang anaya. Wala ko inog report. Yes, no problem. Si Madam Ida Rio Sora, Colonel Gail Day Ops ka-partner kon Wednesday. Wow, salamat gid anak. Anthony Jones Tabulong Habilio, naga-monitor man. Justin Villa Esther Hunsay, naga-monitor si Matinion. Si Marianita Villa Esther kag Alfredo Villa Esther, salamat gid sa Vista Alegre. Jose R. Espilita, naga-monitor man. Glenn Bonnier, hi, good evening Bri, watching pa shout out diri sa amon sa ang Bonnier family Army Compound sa may Nopo. Okay, salamat gid. Thank you dra sa inyo. Glenda Servando Lupe, good evening Bri. Salamat gid, basta gani dayaw sa ako nahuya kung magbasa pasensya gid. Servando families from Sagay, salamat gid. Rosana Cabalona, salamat gid. Action Radio kag sa tanan nga may gabi man. Anali oy, ti paano na sila lapta man na wala nagwa kay untat man obra tapos ara naman pasaway. Amo na nga daw gid tiya ubos-ubos ang COVID-19 kay nang tawag naton blang damo sa lawayon. Tata Vivek Morden, salamat gid sa Makati City. Kumusta ka da? Lilia Taton, good evening Sumbray. Ginatamyaw ko lang da si Andre Albarracin, no? Kag Hasmin Albarracin man nga pamati gid sa Action Firing Line sa Davao City. Otero De Leon Sian, evening Sumbray, pa shout out lang gali sa taga Barangay Magalion, Kabankalan or Magbalyo. Julius Candido, naga-monitor man sa Manila. Andes Siraref Aniendra, Action Bray, pa-shout out ko sa ako mga Dersan, Rene, Andrea, Ardinia, Ria Filen, Ardinia. Good evening. Sige, balikan ko karon ang iban, standby lang kamo kay may mga news pati nga nami pagikaroon dugay. Las 8:25. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon. Manamyaw kita for a while mga kaksyon sa aton sini nga pagpangalagad maing gab ilang no naga-monitor sini Matrion Barangay Nagasila Carlota Sri Dolor Catinoy Esther de los Santos kag Carlos Man. Salamat dira sa inyo. Good evening Sir Brian. Great happy birthday sa kay Azumi Ganhi. Subong from Virgie Kitco. Thanks, Gid. Ano ni man? Brian Namian. Sige, salamat, Gid. Di ba sa mo na gan? Kabay pa, basahon mo, pamati, Gid kami every night. Na nabasa ko na. Panirohon na lang na ang wala konsiderasyon mga isog. Action Bri, good PM. As lang ko kung halin sa Cebu naka-swab test ka pag abot sa i-swab test na maliwat. Ti bayad na naman. Moto kaina, ginarikta pa pauli. No? Mga OFWs. Depende sa, mo ginamang protocol na to nabi. Pero daligid lang. Check lang naton kasi nga hapon may sang encounter nga nagluntad sa area sang Kabankalan mga kaksyon sa tunga sang ginatudlo nga New People's Army kag subong man Philippine Army sa idalom sang 302nd Brigade mga kaksyon sa may sitio Amian, Barangay Tanawan, syudad sang Kabankalan. Pero check nato ng dugang abi nga detalye kung paano gidi nagluntad ining encounter mga kaksyon. Last 8:35 Action Radio Philippine Standard Time. Kompletohon tani subong gabya aton nga arasaton sining linya si Sir Sinon Pansito sang third ID sang Philippine Army diri sa Western Visayas mga kaaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Sir Pansito. Sir, good evening. Action Bri, magandang gabi at magandang gabi sa lahat ng tagapakinig ng Firing Line at ng Action Radio
Bacolod. Magandang gabi po sa ating lahat. Yes, sir. Maraming salamat po, sir. Sir, ano po yung nangyari nito, sir, sa encounter dyan sa area ng Sitio Amian, Barangay Tanawan, Kambankalan, sir, this afternoon, sir? Yes, actually, Action Bray, dalawa ang ating recorded na encounter sa buong isla ng Negros ngayong araw na ito. Unang-una, itong pwede ba ako, Action Bray, doon muna sa pinakauna yes. sa enkwentro natin? Ang pinakauna is kaninang alas 11:45 ng umaga, September 17, 2020, ang ating pong 62 Infantry Battalion while on operation at Sitio Anatuling, Barangay Budnasan, Canlaon City, nakapag-encounter po ng more or less 7 na mga miyembro ng communist NPA terrorists, believed to be members of SYP platoon ng Central Negros 1, KR Negros Cebu Bohol, Siquijor, na pwede po ng itong NPA. Ang firefight po ay nag-last po ng about 5 minutes, after which itong mga NPA ay nag-camper patungo sa iba't ibang direksyon. Ang atin naman pong 62 IB is still in pursuit operation laban sa grupo na ito. At ang naging resulta po doon sa immediate na encounter na nabanggit ko kanina ay yung pagka-capture ng iba't ibang war material or items nung nag-i-scar po sila sa vicinity. Ito po ang sumusunod, yung may naiwan pong kalibre 45 na pistol Colt 1911 A1 with serial number 25829, isang caliber 22 revolver with without serial number, mga magazine po at saka mga bala ng pistol at saka mga cartridges. At 5 din pong backpack ang naiwan doon sa lugar ng containing ng mga personal belongings at saka mga subversive documents. May nakuha din po tayong mga flag at saka assorted medical paraphernalia at saka mga medicine. Ang pangalawang enkwentro naman po ay nangyari po sa yung sinabi niyo po kanina sa Sitio Amian, Barangay Tanawan, Kabangkalan City. Kanina po itong alas 3:25 ng hapon, September 17 pa rin 2020, with our 302nd naman na brigade na mga personnel ang kanilang nakaenkwentro. In both encounters on the part of the government, wala po tayong casualty. However, yung Kabangkalan po natin, wala pa pong report yung pag-i-scar nila sa area. Iniikutan pa po ng ating tropa at inaantay pa po natin ang report kung ano po ang nakuha nila doon sa area. So as of now, wala pa akong report na hawak, Action Bray. Sir, dito una tayo sa may Canlaon, sir. Ano ba ito, sir? Yung mga enemies na ito nandiyan sa medyo kampo nila or naglalakad lang din ito sila, sir? Actually, parang nakapahinga ito sila, Action Bray, no? Kasi kung tingnan nga natin, pati yung mga backpacks nila ay naiwan nila doon sa kanilang kinalalagyan o kanilang temporary na tinutuluyan na isang parang makeshift na lugar. So with the nagkabulagaan kanina, may mga naiwan na gamit dahil sa talagang hindi siguro expected din nila na mayroon tayong ongoing na mga operations doon sa area na ito. Kitang-kita ba, sir, maliban dito sa mga naiwan nilang mga maliliit na mga baril, mayroon ba silang mga mahahabang baril talaga itong mga miyembro ng NPA? Yes, Action Bray, kasi these are regular fighters naman ng NPA at ang kanilang ay mayroong may mga high-powered firearms talaga sila at yun ang una nilang pinagip noong sila ay nag-retreat o nag-move into other directions. Mayroon ba mga dugo dito doon, sir, na nakita, mga blood stain sa lugar, sir, sa ngayon, sir? As of now, Action Bray, hindi pa ako makapagsabi kasi wala pa yung comprehensive report ng ating tropa kasi initial pa lamang ito na isinabmit sa atin sapagkat
as of now is nandun pa rin sila. They are trying to continue and make moves against itong mga grupo na ito na kanilang nakaengkwentro. Ang pinakamagandang balita dito sa part ng government so far, nasa mabuting kondisyon sila, walang may sugatan, sir, ano? Yes, Action Bray, as of now, kung nakita nga natin, we always maintain an upper hand in all our operations. Actually, may isa pang ang insidente kaninang umaga na another blunder dito sa grupo na ito. Nakakuha actually tayo ng arms cache din naman kanina. Action Bray. Ito naman ay nandoon sa saglit lang, Action Bray. At nagbubukas din ako ng aking Plus 8:41. Yung ating 62 IB Action Bray ay nakakuha ng arms cache sa may Moises Padilla naman. Ay, okay. Kanina lang din po ito, September 17. Wala lang akong oras na nandito at meron itong pina-find out. Pero ang nakuha po natin doon sa arms cache na ito would include 2 M16 rifles at saka 8 pistol, 2 homemade shotgun, isang magazine ng M14 at saka napakaraming rounds ng ammunitions at saka backpack containing mga dokumento nitong NPA na ito. Yan naman po, Action Bray, is doon nga sa Sitio Bungaw, Barangay Makagahay, Moises Padilla. Nina din po September 17. So ang ipinapakita lamang po natin dito is we have relentless operations really against this new People's Army, and we will not let go of the pressure that we are giving to this NPAs, because for us, yung continuous pressure that we are making against their group has positive impact doon sa ating overall na campaign against them. Unang-una, nakikita natin na napapagod na sila, kakatakbo against the government forces. And with that, yan talaga, isa din sa mga intention natin na kung hindi man natin makit, ay mapagod sila. And for them to be demoralized, and for them to have a realization na hindi madali ang makipaglaban o mamundok. Bagkus ang aming panawagan ay nandun pa rin. Sana sumuko na sila against sa gobyerno. Otherwise, ito ang masasuffer nila against our government troops. So doon sa may Makagahay, sir, so yung area, wala bang maraming mga bahay doon? Baka ito ay mga kampo-kampo nila, parang ganun po? Actually, Action Bray, itong sa Makagahay sa Moises Padilla, actually this is breaking sa inyo ko ng ito. Hindi ko pa inailabas ito sa ibang May nakuha po tayong isang nagngangalang Joselito Ibarle. Joselito Ibarle. Na ating na pong nasa kustudiya na po ng ating Philippine Army, sapagkat doon po itinago sa bahay niya itong mga baril, mga armas na ito, mga war materials ng kalaban nating NPA. Anong unit naman po dito, sir, sa Moises Padilla, sir? Anong unit ng Philippine Army po? Under 62 IB, Action Bray. 62 pa rin, katulad doon sa Canlaon. Yes, opo. Tama po kayo, Action Bray. 62 IB. So, bali po, 2 po ang naging significant accomplishment ng ating 62 IB ngayong araw na ito. I-clear lang natin, walang nanlaban dito, sir. Walang encounter dito sa Moises Padilla, kundi napasok lang doon yung bahay, nandoon yung tao na to, at nandyan din lahat nakatago yung mga baril na ito. Parang ganun po. Ililinaw ko lang, Action Bray, ang operation po doon sa Moises Padilla ay base po doon sa mga impormasyon na mayroong presence din ng NPA doon sa area na ito. So ang atin naman is we have to make sure yung peace and order ay mananatili sa kahit sa amang pamayanan. So pinuntahan ito ng tropa natin para sumpuin itong mga activities, illegal activities ng NPA. However, nung nandun sila sa area, wala na po yung mga armadong NPA. Pero nakita po nila itong si Ibarle, habang papunta po sila doon, ay bigla pong tumakbo. At doon po sa pagtakbo niya ay nakitaan po na it's either nalaglag o sadya niyang nilaglag yung isang baril. Siguro nagulat din siya sa tropa na pumunta doon sa vicinity. With that,
nag-ano natin na there is a commission of crime. That's why we hinabol itong si Ibarle na ito hanggang sa ma-corner natin at in-scour natin yung area kung may mga kasamahan ba siya. At dito nga natin nakita doon mismo sa bahay niya yung tambak ng mga gamit ng NPA na iniwan. Okay. Pag-check kay Barley, sir, mayroon ba siyang pangalan doon sa Philippine Army kung anong ranggo niya, ano bang kinalaman niya sa NPA talaga? As of now, Action Bribe, verify pa natin kung sino siya. Kung alam mo naman, ang iba sa mga nasa listahan natin ay mga koda-koda lang. So, try natin sa mga ating mga surrenderies kung mayroon bang magko-cross-match doon sa kanyang identity. As of now, sir, masabi ba nating member siya ng NPA or siya ay may-ari lang ng bahay na doon linagay yung mga baril? Sa setup po, Action Brian, most definitely is an ally. I don't know kung talagang member siya, but he's definitely an ally of the NPA. Kasi hindi naman po basta-basta mag-iiwan ang NPA na mga lalot na yung mga matataas na kalibre ng baril sa isang tao na hindi nila kilala. Yes, parang ganun po. But yung dapat hindi lang yung kanilang relasyon ay may mataas na relasyon dapat. Ganito ang nagwo-work ang mga NPA na ito. So definitely may kaugnayan siya sa organisasyon ng NPA na nag-ooperate sa Moises Padilla. Si sir sa bahay na doon, sir, mag-isa lang siya or mayroong asawa, anak, etc., sir? Action Bray, pasensya na kayo. Hindi nasama sa report na natanggap ko ngayong araw na ito. Where we might be giving you updates na lang siguro when you get the full report from our troops on the ground. Sige. With that, sir, maraming salamat po sa time at saka yung breaking news na binigay niyo po tonight dito sa Action Radio Bacolod. Bukas, tatawag po kami ulit for more information. Most likely, itong nangyari ngayon sa Kabankalan, sir. Salamat po. Good evening. Mabuhay po kayo, sir. Ingat. Maraming salamat, Action Bray. Maraming salamat, Firing Line, Action Radio Bacolod. More power po sa inyo. Magandang gabi. Yes, sir. Magandang gabi sa ating lahat. Yes, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Major si Non Pansito Makaksyon sang 3rd ID, no, sang Philippine Army. Ining tatlo taran ka mga dalagko nga mga insidente, no, na tabo diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental. Action Firing Line. Una sa Moises Padilla gimagali may nakapture sila nga isa ka persona inaaligar kati kalyado sang NPA, no. Kay puloy anya dito nakita ning portik damong armas tong ipang-mention ni Pansito bago gid lang. Firing line. Pagkatapos sa kanlaon may encounter man to, may nagkalakuha man nga mga armas lutang. And this afternoon sa Kabankalan na naman sa Amian, gina-check pa ang report sang Philippine Army para yun pang linagsanay sa sininga mga tiniyon. Action Brian Morden. Action Firing Line. Sige, mayang gabi lang kay Maninay Tita Marisa dira sa San Carlos City, naga-monitor sini matinian, ano? Nagapamati manat sa aton gani si Nong Gary Dorwilo mga kaksyon na colleagues naton iniya. Naga-monitor sa aton and mayang gabi man kay Sir Junji Liba dira sa Candone, no? Sa pinakapuntang Banwa man dis Negros Occidental, porting tugnawa diha. And kay Sir Romeo Vargas, ang hepe man sang Himamaylan PNP, nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Good PM kon nagaulikid kita sa pamilya ta magsakripisyo agud maluwas sundon ang health protocol, hindi binertuldo kag mag-insulto kay mapatay kita kon ma-COVID kita halong gid haling kinunggari gusto na. Sagi kitiya ka pang binertuldo kag inablang daw maalam ka pas gobyerno. Disgrasya kita, pero kisa ayoon taman ng gobyerno, dapat may consideration man kita spigado man di ba? Action Firing Line. Wala nga, balos-balos kumbaga, no? Balos-balos lang. Diris Bacolod ganiyo, ato balang pinangdakop nga isa ka gatos ka tricycle di sa aton ligad nga adlaw. Action Firing Line. Na commercial lang ko bala dali gid lang kay pagbalik naton medyo habyog-habyogan taning dinakmanay tricycle dis Bacolod. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang may gabi lang kay ano na ngalan niya man? Jaylen Liante. Kay Unique Abi, no? Nag-monitor si Metinion sa Hong Kong, si Bingsky Dagumboy,
Good evening, Exxon Brian, watching live from Villamonte, Tumandok sang Barangay Manghanoy, La Castiliana. Stay safe and God bless always. Bia Jonathan, salamat sa pagpaminaw. Maninay Maris, ang akong Paskwa diha, ang kanoy Marco. Dool-dool na ang Paskwa. Virginia Ortizo, nag-monitor. Jovi Monares, salamat gid. Si Azocena Cabales Aurelio. Good evening, Sombray. First swab sang anak ko last July 30. Wala maran ang specimen kay nadula kuno sa Silay Hospital. Tani kay kabalo ang City Health nga amuna. Tani ginbalikan nila ang anak ko kag i-swab. Kag ginreswab. Nagpa-reswab kami last August 27 sa Bay Center until na wala gihapon ang result. Duha na ka bulan wala pa kami kabalik ang anak ko sa barko. Balik-balik lang kami sa City Health, wala gihapon. Salamat gid Action Brian. Ano nga sitwasyon ni man? Do kabod na i-komentar kay kadelikado kay COVID-19 pero please lang sa aton dira nga mga yara nagatrabaho subong sini, paki-accurate man ay, no, sa aton trabaho. Kag paki-update man, no. Ari ni ga paninguha na ni gani nga swab test ng bata niya kay masakay tino ka budlagen. Si Lani Tolentino Araman, Nora Villalon, salamat gid sa Las Piñas. Rother Kirk Lorenzo Olmido sa Escalante City. Ding. Okay, sige. Goods na ko. Talagid lang, no? Si Ding Li Hong, ba mga tao, hindi man tanan isalig sa gobyerno. Kung tupad balay nyo, kaingod nyo, wala-wala, gid nyo man ay binuligay kita para matapos ng pandemic nga ini. Isa man na kamayong ideya. Rose Guevara, Action Bray, ambot ba ang signal sa Iloilo? Tanimangkot lang ko kung may nakakilala kay Lolita Mosquera, importante lang tani. Kay dira man sa Bacolod kung sino man may nakakilala kay Lolita Mosquera, ginapangita siya sang iya anak. May tani ko may picture ya ka, no? Ni Lolita. Oo. I-provide di sa akon, i-text na i-chat na sa akon binga kwan, akon binga messenger abi. J and Sky, good PM Magsambray, listening kami diri sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangob. Ginatamyaw ko lang ang family ko, Jan and family. Mga avid listeners mo diya kada gabi. More power sa imo program from Glenn Janan. Salamat gid. Roger Dolino Gomez, salamat gid. Kurt Jos Kahiben aragid nagamonitor. Anali oy, hambali wala kay gaing ECQ paara naman. Dugang kulba ta sini kay nako san o patabalik sa normal wag amuna nan. Glenn Bunye, yes, you're welcome. Totoy Catalan, gina shout out ko no misis niya nga si Joji Catalan, salamat gid. Krisha Rodriguez sa Sigasco naga-monitor man. Rodriguez family. Veronica Santillan sa Manukan ga pamati gid subong, no? Namian gid apo ko sang kadlaw mo. Bagwes Neverte Sintro, may gabi lang Action Bray. Tamyaw ko lang family Kasag sa Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castiliana. Thanks gid watching from Desmariñas, Cavite. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala, Dave Pinyosa, Majer. Shout out ko please. Danilo Boscado, naga-monitor man sa programa ta live stream sa Balay 15th Street, Purok, Coca-Cola, Barangay 7. Salamat gid. Pretty Mahilom, Araman. Amy Esmeralda Dolido, naga-monitor man, na? Driver Tem Raha. Sheila Alagos, naga-monitor man, Barangay Villamonte, Fausto Garments. Nabasa ko na kaina. Sige. Aha. Juan, Obi-Juan Kabuti na ulihi siya ho. Actually, good evening. Monitor kami di kabay pamadula ng COVID virus kay kabudlay sa mga karuling na mga face mask. Sad siya ni. Rodora Shoko naga-monitor man. Siri Matinion sa Hong Kong.
Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Ryan Warden, Action Firing Line. Sige, isa pa gid Action JM, isa pa gid dali gid lang. Kay gina-endorse naton sa inyo ang DTX 500 mga ka-aksyon. Ining DTX on 99 days more to go Christmas na mga best friends, ang mga ka-aksyon. Kag Shinto Size Diaz before ang 2021. There is something special. Panggabi lang kay Angel Rico Perto. Nag-monitor si Nimet Tinion sa Woodside 1 Alhis mga ka-aksyon. Si Madam Jen Oy, si Sir Aramarn. Halin sa kay 6881. Good PM sa lasang personnel da sa airport nga gintugutan nga malakat ang 7 ka apor and health protocol ti amuna dapat patuman niya da. Isama na ano? Paano sila nakalusot? Good PM Action Bray nga ang apor exempted ano na sila how robot? Tinap. Motong galalain ganing probinsya ta ho. Si Maninay Marisa Maria, Merry Christmas, hado, guwapo. Yes, guwapa Maninay. Malapit na gid ang pamasko mo sa akon kag ni Maninay. Good connection, Brian. Monitor lang kami diri sa Isabela, Madam Daisy Ini and friends kag kay Sunny Boy. Salamat gid sa pag-monitor. Good connection, Brian. May tuod ang home quarantine pero may gina-quarantine nga wala natapos ang quarantine, galagaw na. Salamat gid action, Brian. Amo nang budlay da, kulang sa disiplina kag irresponsable. May positive gani nga kilala ko nga ang bata ya galagaw-lagaw lang sa guwa sang balay nila. Daway na yakbalo. Ay sus ko Ginoo. Si Hob Pail naga-monitor man sa Bulacan. Si Rother Kirk Lorenzo Almeida sa Escalante City. JR Takalinar Aguirre nakatutok man sa Luanda, West Africa. Oh, grabe ano. Good evening kay Gary Doruelo pero may gina siya pamati. Unay sa lakyan. Amon Radyo Balay. Go, go, go. Action Radyo. Ito ga-cheering squad lang sa iya. Salamat gid no. Good evening sir. Sino nawigitan sang voters ID may ngalan nga Elaine at siya nang tag-iya. Siya nang tag-iya si Elaine Ejercitado Amar. Ari din nakita ko aon lang sa kay Sonia Baira. We're sa waiting shed ko no sa Lopit Church. Bati salamat gid sa mga good sa inyo. Why na kita sang igo pang oras aton sini nga pagpangalagad ang way ko na tamyaw pasensya gid mga ka-aksyon na. Popod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. Sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini si Action Brian Morden. Nagapasalamat gid maghilibati ta boss sa amuman gyapon nga istasyon kag oras sa
Maraming salamat. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.